Sa dugang pangabalita, ginapina ni former Congressman Junjun Tupa si Board Member Olex Oplico hangot sa controversial sining privilege speech sa sangguniang palalawigan sa dinamitlangan si former Governor Neil Tupa Sr. Sa interview sa Bombo Radio kay Tupa, siya ginpahayag nga wala ginpakalain ni Oplico ang anay gobernador kundi ginhimo lang ini nga reference sa ginpresentar nga punto sang opisyal. Suno kay Junjun nakabase sa kamatuoran ng paggamit sang pangalan sa Yamay kag wala sang malisa sa bahin ni Board Member Suplico. Nabalawan nga ginamit lang man ni Suplico mga kontraktor nga kaupod sang pamilya Montes Claros kag ginpaatag ni former Congressman Tupas nga may madugay na nga history sang tensyon ang Yamay batok sa mga Montes Claros. Idibangod sa iya sa lain nga prinsipyo sa Yamay kung sa din public service ang ginauna sini samtang ang sa pihak naman negosyo ang prioridad sa iya. Dugang pa sa anay mamalita ginbasa lang ni Suplico ang privilege speech kag ginmenso ang pangalan sa anay gobernador bilang historical reference kag wala ini sang tuyo nga insultohon ang Yamay. Ginpahayag man ni Tupas nga nahimo na ini nga pattern sang pila ka grupo nga ginagamit ang pangalan sa ilang pamilya kangay sa mga Montes Claros para makasulod sa Iloilo kag makakuha sang kontrata kagay sa Iloilo International Airport Project kung sa din ginkasuhan sang una ang Yamay nga gobernador. Para nga ginapakigbato ni former Congressman Tupas nga batuan sining korupsyon kag panindugan sini ang matuod nga serbisyo publiko. Na-mention sa speech ni Board Member Suplico kung naging kasuhan si tatay. So gidalahid pa nila ang ako na may para lang sa negosyo nila. So in-inquiry ba lang atong manager sa itong time si Pinky Montes Claros kag si Bugol Tupas. So in reference lang at hindi nga na-mention ang ngalan ni tatay. It's my commitment sa akong memory kag legacy sa amay ko. May hindi pagbubuon ang maayo nga ngalan kag hindi pagtinungkuhan ang 5 distrito. Very, very, garapala na. Masakit sa amon, no? Garapala na katama. Kag ang hindi ko gusto nga, ang ngalan nga Tupas, magkakabahidan eh. And whether maglagan ako or hindi, I will continue the fight against graft and corruption sa 5 district.